Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:03. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong aga Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita, Banat Bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-30 na sa bulan sa Mayo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan samtang nagamat-amat na takop ang bulan sang Mayo, kabayuntang ti ang bulan sang Hunyo. Sa gihapon naka-face mask kag mayara kita sang social distancing.
Kay sa gihapon apisar nga ti zero ang record pila na ka simana o kung isa na ganiguro ka bulan more or less ay ang Negros Occidental kag ang Bacolod may additional nga isa kahapon nga nangin 14 na ang COVID-19 diri sa syudad sa Bacolod. Pero ti sa gihapon wala sang dapat nga kabalakan ang aton sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Importante naka social distancing kag naka face mask lang kita mga kaaksyon. Kay kon magpinagusto na kita ate why na meaning why na gid chance. Pero sa gihapon ginapaabot gid sang tanan mga kaaksyon ang mangin order sang alkalde kag sang gobernador angot sa Lunes nga adlaw June 1 mga kaaksyon nga ti sa gihapon yara kita sa modified general community quarantine ang bugos nga syudad kag probinsya until June 15 no? Kabay unta nga magsigi-sigi lang ni nga talunsay kag wala lang sang additional no? Why lang sang additional nga COVID-19 patient bala. Kay parang siguradong sigurado tuloy-tuloy ang aton sining nga ginahimo sa sining nga mga inadlaw, no? Ang iban sini daw halos nakabiyahin na ang dipaserong salakyan kag mga taxi naton galambiyong na sa palibot sang syudad sa Bacolod. Pero still sa gihapon tandaan tagid nga dapat hindi gid kita magsalig sa sining sitwasyon. Kabayunta nga kita kag isa sa aton diri nagapreparar lang bala kay hindi kita magsaligid no sa mga kaaksyon ta dirati sa mga malls naton no antad lang no importante nga may distansya. Kay kabudlay kung kaysa nga magsalig kita nga why na niya ligwa na ni kabudlay why sa makapakot sini kay ang aton sini nga kay enkwentro hindi makita kay kung makita lang ayo kay sa gyapon mga kaaksyon ang aton sini nga mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod ginapalimton lang kag gina-remind kamo sang obligasyon ta nga social distancing kag naka face mask. Amo lang na sa mga kaaksyon ta dira sa mga kabarangayan kag kapurukan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa mga markets ta? Kung kaisa daw hindi tagid hindi tagid malikawan nga naka face mask kita tani kag hindi lang magilinutok bla. Sa mga kaaksyon ta diri sa kabugusan nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Kabayunta nga sining Sabadong adlaw yara lang kamo sa mayong kaimtangan kag halos tanan gaululupod ang pamilya. Sa mga kaaksyon ta dira sa Negros Oriental sa ako tuya pinatsanay sa Oriental no. Kagabi sa naman ka isa ka public school teacher ang ginlutang dira sa poblasyon sa syudad sang Gihulngan. Ay nano na ning nagkalatabo niya sa Oriental. Sa ito kadamo na niya since lang kwantabi ang COVID-19. Ito kadamo niya sang pinatsanay dito sa Oriental. Kag kalakip man diri sa syudad sang Kabangkalan subo-subo maning balita kay nasa ngagaho. Mga pasado las 8, nagbungguanay ang 2 ka motorsiklo sa syudad sang Kabangkalan. 2 gid ang nagkalamatay diri. Ato ni hibaloon karon dugay-dugay sa report ni Aksyon Alvin Graba. Kamusta nga aton sining nga mga kaaksyon sa bugos nga Negros Oriental? Kag kalakip man sa bugos nga Western Visayas nga nagatutok diri sa aton sining balitaan. Tubtob sa aton sining malabutan sa pagpangalagad ta sa Aksyon BBB. Nakatimo-timo na sa pagpaniaga ang halos kalabanan naton nga mga kaaksyon dira kung wala pa paghimos na kay inog paniaga tanan no.
amuning manami ko nakahimos na mo tapos ara lang sa sulod sang puluyan ti ko may ulubrahon sa sulod sang puluyan ginaobra lang no para sigurado pag-abot sang next week same gihapon tub-tub nga makatibawas kita kabudlay kong kaisa although nga ti maintindihan taman ang sitwasyon sa pagkapigado sining sitwasyon ba amugid ni kong kaisa sa karon nga udto pag-aupdan kita sa mga report sa aton sining nga mga action reporters handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita samtang nagapaliwaliwa sa sining mga inoras sa aton sining nga mga kaaksyon sa ilatag sa ka mga puluyan sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkawpod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Mga Negrense, ginabisuhan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson nga maghanda sa posibleng pagbukas ng commercial operations sa airport kag puerto sa Lunes nga adlaw. Pero wala pa ha, Sabado na subong ginapaabot gid sang tanan nano ang matabo sa airport kag puerto naton, no? Sa airport kag puerto naton sa Lunes nga adlaw. Kag sa Bacolod City Government Center naman nga balita, gabalita ni Aksyon Artay Hopon. Paggamit sa mga bulutuan bilang quarantine facility sang syudad magapadayon sa piyak magaumpisa na ang aktibidad sang DepEd. Ti amuning ginapaabot gid sang tanan no pero selected na lang ang mga areas diri sa syudad sa Bacolod ang mayara pa sang mga gina-consider tang gina-quarantine sa sining mga eskwelahan. Samtang sa Bacolod City Police Office igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Bacolod City Police Office Colonel Henry Binias nagklaro wala nila ginapabayaan ang kaso sang pinatyanay diri sa syudad sang Bacolod kakulang sang testigo nakahatag kabudlayan sa investigasyon. Sa balita sa Negros Occidental Provincial Police Office igabalita ni Aksyon Alvin Graba duha ka persona patay sa aksidente nga nagluntad sa syudad sang Kabangkalan sining nga aga. Samtang sitwasyon sang palibot sang syudad sa Bacolod aton hibaloon sa report ni Aksyon Alvin Graba sa dili lamang madugay. Samtang sa balita nasyonal igabalita ni Aksyon Eden Abuso, Pilipinas naghahanda na sa pagpauli sang dugang 42,000 ka mga overseas Filipino workers. Kag DOH nagpahayag nga naga-improve ang COVID-19 situation sa Pilipinas. Kag maki-update kita karon sa COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag diri man sa pungsod Pilipinas aton hibaloon sa dili gid lamang madugay. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines mabatian sa dili gid lamang madugay mahina ang kalaban. Sige sa mga naka-Facebook na karon nga oras nga nagalantaw na sa aton sining broadcast abi-abihon ko na kamo kag ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala pangbasahon tana sa dili gid lamang madugay diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Ipadala lang dalihog ang inyo sining mga mensahe kag i-like ang aton sining
program sa Aksyon Radio Bacolod Facebook Live, no? Kag sa aton sini nga website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kay hatagan taman na igtalupangod karon ang malabutan talang mga kaaksyon. Sige, daligid lang matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta dugay-dugay sa mga detalye na sa mga natipon nga mga report sa aton sini nga mga action reporters. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Balita Banat Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio.
Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:22 na nga oras, 11:22 na mga kaaksyon. Sige, standby na sa diligi lamang madugay ang mga sunod-sunod nga mga report sa aton sining nga mga action reporters. Pero tandaan tagidan nay ha, para sa imo sining nga pag-ehersisyo hindi magkalipat nga mag-detoxify o galion tam pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule amuning nagatinlo sa aton nga mga dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imong nga atay. Ini man na nagabulig panubo sa imong nga blood sugar bangod sa organic compounds nga visin, charantin kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangod sang diabetes, mag-DTX 500 capsule na kamo sa matagad daw. Mabakal ninyo ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Kadtuan na gilayon ang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Eden Abuso. May kang tanan sa Pilipinas naghahanda na sa pagpauli sa dugang nga mga 42,000 ka mga overseas Filipino workers o kun OFWs diri sa pungsod Pilipinas. Kag DOH nagpahayag nga nag-improve ng COVID-19 situation sa Pilipinas. Tuod ka, do kadako man sang nagakalamatay, subong kag ang pagsakay, hindi basta-basta man. Basi ko na muning mga pending nga mga ginpang swab lato, muning nagresulta subong sang sus, kada adlaw do ginakibangka. Kag pinakalites nga COVID-19 sa bugos nga kalibutan kag bugos nga Pilipinas. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radyo News Center Report. Aksyon Radyo News Center Report. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Eden Abuso gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Eden, mayong aga. May Action Rex, ari naman kay ti nagahanda ang gobyerno sang Pilipinas sa pag-repatriate kung pagpauli sang 42,000 pagid ka mga overseas Filipino workers nga ginapaabot sa masunod na sila nga bulan magapauli. Ang mga OFWs... Bali, wala pa di sila sa Pilipinas. Wala pa Action Rex. Manugpuli pa lang Manugpuli sila. pa lang. Ang ining mga OFW sa magapauli sa Pilipinas matapos ang suspension kag pagtapos man sang ila sini nga mga kontrata sa ila trabaho sa abroad bangod sa COVID-19 pandemic. Tisuno kay Labor Secretary Silvestro Bello III ang nga madamo Action Rex sa mga OFWs ang na-stranded sa abroad bangod sa mga travel ban man nga ginapatuman sa mga lugar nga apektado sa COVID-19. Umpisa sa outbreak sang COVID-19 tong 24,000 Action Rex kung madumduman ta ka mga OFWs ang napauli na sa tagsa nila ka mga probinsya. Bangod man sa mass repatriation, nagaplano ang gobyerno nasyonal nga mag-arrange sang testing sa pagbalik sa mga overseas workers. Kay ti ambal nila Action Rex actually nagapadugay magid lang ang 14 days quarantine pag abot nila abi sa Manila. Then iswab naman. Iswab naman. Hulat 14 days. Mahulat 14 days. Tapos pag kadto na nila sila tag sa mga lugar, i-quarantine pagid sila. Tapos iswab pagid. Na pero tapos mo na may mga reklamo pa Action Rex paglambot na di sa aton kay ang sa ilang pag-inchende nga from didto sa ginhalinan na nila like okay sa Manila na okay na. Kung negative sila kag positive sila, okay na kay naka-quarantine to sila. Negative yun dapat. Pero ang problema, pag-abot diri ti quarantine pag sila unang pinaka-problema kay mga 28 days gid konsumahon ta Action Eden, 14 days sa Manila, plus 14 days sa pag-abot nila sila tag sa mga lugar,
amo nang problema gid nila. Pero amo na nasubo Action Rex ang ginpapanawag man nga mando sang national nga once gani dapat wala ginagani dapat pag-abot example pag-abot nila sa Negros Occidental wala na gid dapat. Ugaling kay ti health protocol sang aton nga probinsya kay LGU sang Bacolod nga at least ipaidalom sila bisan hindi 14 days but mag-abot sila iswab then mag-abot ang resulta mag-negative sila puli na bisan hindi na 14 Kaya mo days. nang practice subong sang probinsya. Correct. Amo na sa Action Rex. Diriya sa syudad sang Bacolod. Mangkoton ta si Sir Wala Israel. pa pala ginakuang gid nila sa kaya para isa ka ma-sure lugar, gid bala ko na Action Rex. Iti may ara daan may mga cases daan nagliligad nga lapaw pa ya 14 days amo Gani, pagwa sa mga amo sintomas pagwa, ng no? iban. Tiya mo nang nakakulbaan kay budlay na ang pinakabudlay gid dira kung pabayan kun Action Rex bala nga example ipahanugutan lang mag home quarantine. Kung magpositibo hinali magpositibo na siya. Ang contact tracing naman ang budlay. Tanan tao nga na salamuha ya bugto gid na. Times 2. Kay ti ang iya personal ang iya mismo natubang ang natubang yato may natubang pag ito Matubang kaysa Bacolod blagay ti asymptomatic ni siya. I don't know kung nakasalamuha ni siya sa deliver ni siya, di ba? Correct Action Rex. Driver, helper niya or sa sulod sang balay niya. Kaya I don't know kung anong resulta sina Action Ed. Ti subong amo pa na Action Rex nagpatigayon matudayon kahapon pagwa. Kag contact tracing gid. Kagang report sa aton sini nga patrol kay na dogin cordon na ang balay pero ang street open wala sa iya. Pwede lang unlike gyapon. before nga bilog nga street ang ginasira. Sira na. Subong niya wala na. Ang within lang sa perimeter sang balay kag tubtob sa tubang niya sang balay amo tong ginbutangan yellow lines. Pero ang tao in and out gihapon sige gihapon lagi. Yes, correct Action Rex. Wala kita kabalo kung ano man ang basihan sa aton liwat sa aton nga mga opisyales no pero amo na Action Rex I believe ginahambalan Manila ang mga syempre mga tagbalay dira angot man sa sining protocol pero ti amo na ang hambal sang iban bala nga ti asymptomatic ni siya pero kung madumduman nagpalayag ning World Health Organization nagligad nga wala sila sang ebidensya nga makapamatuod nga ang mga asymptomatic gapanglaton. Pero at the same time, kung tanawon mo, wala man sila sa ebidensya nga nagapamatuod nga ang asymptomatic makalaton o kung hindi makalaton. So wala pa naman baluan kung ang mga asymptomatic makalaton gid or makalaton. Kag di ang ato ning COVID-19 patient number 14 Action Rex asymptomatic ni siya. Damo wala nagapamangkot kung nga ano ang nag-trigger sa iya nga iswab ta siya abi or maging positive siya or paano nabalaan nga positive siya kay given nga asymptomatic. Pero ti amo pa nang ginabalo taman sa atong mga opisyal kay kung madumduman Action Rex ati anay frontliner siya mo ti diri sa syudad sang Bacolod ginpang test to o kung paidalom sa test ang aton nga mga frontliners. Amo na sang posible isa sa rason kung nga na-identify o kung nakuhaan man siya sang swab test. Swab test? May 22. May 22. Tido natapos naman na ang mga frontliners ta gani na. Basi guro Action Rex do ara sila sa listahan bala kag duguro the schedule might be amo na. Pero wala ta na iya sang confirm gyud. Amo gid man na. Naging pasunod lang sila swab test and pagkuha ni siya may may 22 pagka 29 amo to kagapon. Kahapon nakitaan nga positive siya. Pero I believe though during that time May 22 Action Rex wala na siya nag sa check-up points. Sir Matyagan ko. Basi kung skid diya na for basi man. Basi. Tiyan mo na nagresulta. Grabe no. Amo lang na galing ang lugar subong pwede maagyan actually sang tao. Correct. Unlike before, dra sa street nila mayara manda mo tong COVID-9 la patient number 9 kung hindi lang ko ka sure no. Basta dra man na sa unha lang nila actually gani nga balay mo. Galing ko takibalo nga subong gin-open lang na. Kay na ang report sa patrol open dito. Wala sang lockdown na ang street. Ang street. Sige lang, pakigangutan na nakaroon na aton nga mga authorities. Pero, Action Rex, ari naman niyang palayag sang DOH nga nagambal sila nga naga-improve
ang sitwasyon sang Pilipinas kon COVID-19 ang paghahambalan. Ti suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kon may mga tion kuno Action Rex nga nagadamo bala ang kaso sang COVID-19 nga ma-record sa isa ka adlaw. Hindi buot silingon nga lala ang sitwasyon sang COVID-19 sa Pilipinas. Suno na iya kay Undersecretary Maria Rosario Vergere. Suno sa iya nga ang kalabanan, Action Rex, sa mga new cases reported bala sa tong Webes, amo ang mga pasyente nga nagpositibo sa virus pila ka adlaw o kon pila ka semana bag-o ang Thursday update. Kaya nakibot gid ang tanan nga kagapon, usually 4 p.m. na Action Rex mo ang COVID-19 update. Alas 8, alas 9 to. Lapit-lapit to, alas 9 kagabi. Kaya ginhambal nila, consolidate ang report. Nga hindi amo tong report? Wala man nila Action Rex ginhambal, nga hindi amo tong report, pero iti ila ginpathag nga kumbaga may ara sang fresh cases kag may ara sang late cases pagid ko no. Most probably hulton ta karon sa hapon kun lain naman nga pattern ang ila pagwa. Mga 10 o'clock naman karon sa gabi. Naglain pa pero nagliga to Action Rex kung manotice ta no, ang ginapagwa sang DOH usually new cases. Tapos death recovered. Tiyan ba nila laino naman. Ano naman nga style? Pila ka case, fresh cases, tapos may late cases, tapos recoveries kag deaths. Nagsibod pagid. Kung ikaw ultimo nga tao do malibo. Masiling ka na, maling pang plastar man do, hindi man tali ka hangop. Kaya hapos na lang, pila blang ano blang obligasyon sang City Health, sang Department of Health. I-report ang positive, i-report ang nagkalamatay, kag ang new cases. Amo man lang na? Kay kung duman mo to Action Rex, damot sila mga backlog pagid balaligad. That's why nga tiga-sige sila hire sang para man sa ilang system dai. Pero nagligad to, nakibot ang tanan mo kay 590 plus something to ang isa ka adlaw. Tiyan balila nga amo gini kadako. That's why nga pagkabuhas to, ginpaathag nila nga ang 500 plus na hindi na siya sa amo lang na nga adlaw. Ang amo na nga 500 plus nga na record means dala na da ang fresh cases kag ang late reported. Pero ti kagapon Action Rex ang pagklaro nila sa COVID-19 update naton, 16,634 ang kaso sang COVID-19. Ginbutang nila sa fresh cases sang May 28 gali 109 lang iya. Kag ang May 29 46 lang fresh cases, ginabo silingon 2 to 3 days before sang update ni nila. Pero sa laon nila antes sila magpalayag sa kahanginan or sa social media, kay importante na nga dan silang source of information tamo. Correct, Action sa Rex. mga tao da nga nagabukad sang Facebook da. Oo. Kay ti kung hindi ni nila Action Rex pag sa laon, ang magwa sang May 28 tani 539 cases reported. Kagapon tani 1,046. Ti amo na masala ang tawo, pero gali iya kung tanawon mo late cases ni ang 1,000, but silingon nagliligad pa ng mga semana, subong lang abi ginisip or gindugang. Sila nga papawayo ng Department of Health Secretary, no? Kay hindi man tigulang, Damo nga reaction Rex gambal nga ti islan tan isang hubin pabalaw. Kaya kasi nakapoy na sila ko, no? Kaya iba ni Action Rex ang DOH ginalain nila akronimo. Ang DOH ko no, dahan-dahan, dahan-dahan, tapos ang O nalipat ko, tapos ang H hinay-hinay. Dahan-dahan, unti-unti, hinay-hinay. Amo na nga, ang subong sang iban. Kasadya, no? Diyan balila, si Secretary, kag si Undersecretary, makita taman sa live nila doon, nakapoy na sila to, dabi. Amo na pangidaron tuod sa prangkang istorya. Matyaga, kukulang na lang na magsila, pahuway na kami, anay, kay ginakapoy na kami. Tuod man, mas lain ang gihos ang may isang bataon, kag sang mayroong edad-edad na mo. Si Secretary Doke, ang pila pa na ka mga hanayaman, Undersecretary siya, si Pablo do, kulang na lang isa katulod Nahuy po na lang. Pero ang point naman niya sang iban Action Rex, kung hube naman dira ang ibutang, kulang naman sila kuno sa eksperyensya. Base kuno nga, hindi naman amo ang trabaho. Hindi tani ma-underestimate yung mga correct, baguhan
para sa imo, hindi ka man Si Action GM lang. Si Action GM. Oh, siya to ba ibutang mo? Oliver. Oo, nan. Sila to ba ibutang? Oh, si Secretary Duque, abi mo bulo si JM, sa kay Ma'am Vergere, Sir Oliver. Nante. Si Vergere, ambot pila na edad yan, ha? Ambot pila na Daw nasa ba taon do. pa man naguro si Vergere, ha? Basi makibo, i-search tabi kay basi makibo tabla do layo ang itsura sa edad. Kiti ang stress Action Rex Gani, gapa oo. ano mo? Gapa dugan Gapa mo. wrinkles. Oo. Nan. Di dapat na stress free Ay, ka mo. pwerte, no? Nan. Pero amo nang hambal plus ang lola ni Spider-Man Action Rex, with great power comes with great responsibility. Yes, correct Nan. na. Amugid na sa Oo. dapat. Yun. Ti ang iba hambal lang sige na lang okay lang ultimo lang ko kay ti amo lang ginahimo ko kay kung ako man da sa babaw ayawan man ko. Nan. Ti ari pag iti ang ginahulat sang tanan Action Rex. Report ko lang gali sa imo, subong aga may nagalabutan, no? 16 ka mga OFWs kag duha ka mga locally stranded individuals or LSI ang nagabot subong aga mga 10:20 halin sa Manila ni. Oo. Di sa Bacolod ni kuano bali sa Manila pa lang sagli nagabot mga 10:20 nagabot diri subong aga sakay sa Tugo Malasakit nga barko kag organize ang National IETF. Hindi ba doon na-shock naman tanong ay may nag-abot gali kagin. May nagabot ay dun Bacolod ni may-ari ni kay ni Gross Occidental parang ni nga page ang natamdan ta drio. Oo, 16 kag 16 ka OFWs kag duha ka LSI. Oo. Sige. Samtang Action Rex, ari na sa mga naghulat da ang inyong mga buhok. Buhok man? Kay ma-open Action Rex. Ang beauty kung salons kag nakalbo barbershops. Slightly kalbo ng iba niya. Hindi na kinahanglan magpagunting. Kaya kalbo na sa mga problema nila sa mga dladlaw. Nan. Sige yan yung gida. Kaya ang iban, basi may bili. Balang iban, Action Rex nga nagpain. Kaya ko diya sang nakuha ko nga ayuda. Kaya ti, ginulat ko nga bukas ang parlor. Kaya pariban. Charat lang. Pero tigin na aprubahan Action Rex ang pagbukas sa mga salons kag barbershops umpisa sa Hunyo 7 apang 30% capacity gid lamang ang pahanugutan sa pero mga sa GCQ man sa General Quarantine Facility quarantine areas man. Pero kitaya kay MGCQ na wala na hambal galing kung pila ka percent sa MG. Pero usually di ba Action Rex so MGCQ 50%. 50%. Bisan mga restaurants na ganito sa bagay, 50%. Bisan sa mga ibantang mga baligyan, amo man nagyapon gina-practice nila. Oo, kung MGCQ 50%, pero do nagligad kung mandumduman mo Action Rex, di ba kaagi man ta di GCQ, hindi allowed ang mga barbershops. Barbershop ang salons, pero ang subong restaurants. Oo. Pero sa aton niya daw effective Monday gani kitaya, ma-open ang tanan-tanan. Oo, MGCQ na kag 50% capacity. Enrollment gani sa public schools masugod na. Pati man ang mga private schools Action Rex. Di mo naman pati mga private katol naman sa ulo. Wala labot pa daan nga nagdinuble pambalayran sa kuryente. Amo na. At diba si Action Rex sunod nga bulan nga magsugod ng agali kay wala man face to face. Basi mag quadruple pag hindi kay may laptop na mo, may wifi. Din ka na makuha laptop mo ultimo nga gabaligya ka lang da sang uga kagasin da din ka makuha sang mga gadgets mo naman. May module man nang ang nanay makuha to sang sa eskwelahan. Tapos ang iloy matuon sa bata. Ang bata patunon mo man Duwa ka matuon. Ang problema da kung nagaobra ang ginikanan, sino matuon sa bata? Ati kung magduwa abi ila bata, grade 1, abi grade 2, grade 3, grade 6 ang isa da, grade 5. Di sino matuon na sila? Kung nag-aobra ka mga duwa, alang mauntat ako, alang mauntat ikaw para lang magtudlo sa bata mo. Amo lang problema mo, alang ang timbang mo da ang patudloon mo. Duwa sila study. Pero walang tawon ta ni Action Rex kung paano ni nila paano ni magkampiyon ni ang ilang mga plano man. Hindi bla magsilinanto bla. Pero push through gid gyapon kuno. Mayara gani Action Rex gambal ang iban bala nga. Ang pamangkot na nga ginahara-hara gid na nila. Pagka June ang iban kay daw kung i-survey nila, majority sa mga ginikanan ang hindi pabor nga i-open ang eskwelahan subong nga school year. Wala enrollment gid as in wala gid. Sa 2000 ano gani nga dason tuig?
2021. 2021, no? Doon nalipat ako pati tuig. Sa 2021, amo nang pag-start sang school year. Year. Tani. Oo. Ang 2020, laktawan tani anay. Oo. Para lang bisan paano ang kabataan ta masalbargid naton. Wai man yan naton nga kadamo na sang nakadtuan ta, kadamo na sang naagyan tang pagpangabuhi. Ang kabataan tayo dapat amuning amligan ta mo. Ikayong lawas. Ay, kayong lawas, gid. Anong ta na ang pagtuon kung malanding malang sa ospital, tapos mga problema mangyapon ng ginikanan man, way tamang pangayon aksyon na din. Pero ti dapat tunan gid sang gobyerno ta. Ti nagplastar man tos mamang, si Secretary Briones. Kay Presidente Duterte, ti daw nag-yes man ng Presidente. Nga sa likod sina, 80% ko no, na survey nila. Oo. Paano mag 80% man? 80% guro sa ibang nga mga area sa Luzon dito. Pero diri sa ato, way kakandak survey de. Actually, ang mga private school sa prangkang istorya, nag-start lang sang Monday gani. Sang survey. Sang survey. Kung anong dapat timuon, anong mayo, anong paborable nila. Ang mga private school, ang mga public school, way pa ka-start survey sa mga ginikanan. Kakadamo-damo, ayawan sila. Pero tinagambal to si Secretary Briones, Action Rex, base pa lang yan, hindi talang pag-questionin, kikigaplano siya nga mga hatag siya laptop. Mga tag-laptop man, di nga gis man. Kung ang presidente, magsiling nga, kung may balayran ka mo sa ospital, suktan nyo ko. Wala magali. Sino masukot niya sa presidente man? Kung ma-hospital ka, tapos may balayran ka sa ospital, way sa masukot sa presidente, aksyon din na. Kundi imo ya personal ang gastuhon mo da. Pero ilang taon tala ni Myla, hindi na ako estudyante ba? Amo nang problema gid sa mga ginikanan nga katulad ko. Nga problema gid ko. Kay nga pakadtuon kong bata ko sa eskwelahan. Oo. Ti ko magsiling ang teachers through module o kung by kwanda laptop na. Tag isa-isa gid sila nga duha, kay duha sila daan. Magduwa sila, ti isa-isa gid ka laptop. Alang nga duwa man da sila sa isa ka laptop. Isus din ko na pangangitaon man. Sus, may lang sa imo da, makahulam-hulam ta da laptop, ti okay na ta. Computer mo, abi, mga duwa ka bilog, tos balay mo, lamuntang isa ka bilog, ti pwede man lang na siguro, pero ti... Oo, ti minimum dan sa laptop Action Rex, pinaka-cheap na gid sina, 10,000. Oo, sino matudlo? Ti... Si Secretary Briones guro. Way man na sang sa prangkang istorya mga ginikanan kuluwan sa sining patakaran sang DepEd mo. Damo gani gambal Action Rex nga tani. Grabe gid ba ang consideration nga kung wala lang gid 2021 example bi man grade 3 taning bata mo subong. Bangod nga COVID-19 pandemic, mag-open yang school year next year. Grade 4 lang sa gyapon niya Kay ti ang mambal nila matun-an lang na gyapon kuno mga curriculum da sa grade 3. Ti ang grade 4 wala man lang galayo nang ila da mga ginatun-an. Ti amo na kuno ba lang nga ma-consideration ang balman sang iban nga mga ginikanan. Ti what is 1 year kun Action Rex so accelerate ang bata. Kay ti budlay gid mo kay ti safety sang tanan ara gid gyapon ang hambal nga safety man bala naton ni kagkabataan ta ang ginaistoryahan nga ang ginikanan mangita na sang kalanon sang pamilya mo sang kabataan ti kung wala nakalanon anong matabo sa kabataan ta mahuyo-huyo na samtang gatuon ta kauno yung laptop kaunong guro to ang laptop mo kung ganing ay, nanong nga mga gadgets na. O sige, bayan ta lang sa lanay. Wala ta lang ni kilapit na lang. Bayan lang yan mo. Basta kiboto. Ang mga teachers kaya na nila mag-provide sa modules. Kaya na nila. Bisan kada semana magpadala na sila sa mga ginikanan. Kaya na nila. Pero ang problema bala, ang laptop, i-shoulder na sang DepEd. Tanan nga estudyante, kada isa may laptop. Hindi tanan di sa aton may mayong koneksyon. Oo. Sa prangkang istorya, may kung mga areas pilion. May mga areas diri nga sus patakod ka wifi do gaigod pa binano nga wifi dang ipatakod mo da minano pa nga plans nang ibutang mo gailigod gyapon do kabudlay nga sitwasyon aksyon din. Kag tibudlayan Action Rex kay kada eskwelahan may option man ang parents mo kung ma-e-learning siya, laptop o kung ma-module siya. Nakadton to pero tsakto man tong kaginang palayag mo nga sino matudlo galing kung duha ka parents ang ano. Kung gawbrang duha ka parents, sino matudlo sina?
Si ma-hire naman na Ati, kung ma-hire ka, additional naman. kung ma-hire ka, magigid sa gyapon sa process. Hindi mo man masigurong i-hire mo nga negative siya. Oo. Dapat ang within sa balay, amo na sang matudlo mo. Correct. Ay, ambot lang. Sige. Mga kaksyon negative, kabalo ko ba magtudlo? Sige, kinala sideline. Negative ko, Kasi kinala niya dahil. Text yun. Pero ito action direct sa dirito na dayo, kay pwede nakapagunting, ho? Kag bukas ng mga salons, kag sa barbershop. Pero 30% lang under GCQ areas. Pero sa ato na MGCQ, 50% ina. Sunog kay Trade Secretary Ramon Lopez, ang Metro Manila ang ipaidalom sa GCQ umpisa Hunyo 1 tubtob Hunyo 15 matapos ang duha gid action rex ka bulan ilaya nga ginpaidalom sa ECQ. Ang rehiyon sang Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, probinsya sang Albay kag Pangasinan, subong man ang syudad sang Davao ang ipaidalom sa GCQ samtang ang iban pa nga lugar ang ipaidalom naman sa MGCQ. Antes pa man ang deklarasyon, gin-check na action rex kuno sang otoridad ang kahanda man sa mga establishmento sa pagpatuman sang health protocols agud maprotektahan ang mga customers subong man ang mga staff para hindi na maglapta ang COVID-19. Nagpagwa naman sang guidelines ang DTI o kunang Department of Trade and Industry nga pagasundon sa mga establishmento para gali sa aton mga ka-aksyon para ma-check na ninyo. Visit lang sa Facebook page Action Radio Bacolod kay gin-attach ta dito Action Rex mo. Ang DTI guidelines. Ang DTI guidelines para at least kabalo sila. Ano daw highlight dira sa mga pagsunod. Ma-face mask Action Rex ara gina face mask, social distancing. Oo. Galing. Kag gina-advise nila Action Rex. Magsulod ang buhok sa ilong mo man. Palalayo ka lang na nagasikma-sikma mo gamay. Kag gina-advise nila Action Rex nga kung tani ang mga mga salons ni mabaton sila for appointment na. Do likaw-likawan ang walk-in. Kaya kung walk-in, hindi mo makontrol ang tawo mo nga 30% lang naabi or 50%. Control na gyapon niya sa mga salon. Oo, galing masayang kuno Action Rex. Bala pagkadto kada ay hindi ka nagali pwede. Kung by appointment ka Kung appointment, at least masala nila nga, ay ma'am, wala na kami available slot tomorrow. Pwede man. Oo, amo na. Amo na gina-encourage nila Action Rex. So, yes. restaurants siya? Sa mga restaurant sa aton, di may dine-in setup nga ginayudihon actually sanday Councilor Archie Baribar. Nga timbala ako ng dine-in setup. Pero 50% sa National IATF nga guidelines, ang MGCQ is 50% sa mga Balo ka may mga restaurant. family nga tag-anom kabilog sila mo sulod sa restaurant. Bili na na isa. Kung mag-good for two lang, bili lang anay ang apat. Or tatlo sila kabatch, Tapos na kami, kamo naman. Kaya galing kayo muna, i-push through gid nila mga magkaon gid sila sa restaurant. Ano naman, naka-wrong. Okay, next. Sige. Ang sa ato naman, COVID-19 update, Action Rex as of May 29, 8 p.m. kagapon. Usually 4 p.m. na, pero 8 p.m. 16,634 na ang kasos ng COVID-19 sa Pilipinas. 3,720 diri ang naka-recover. Kag may 942 na ang nagkalamatay. Sa ato naman nga COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 6,031,023 ang kasos ng COVID-19 sa Pilipinas. 366,812 diri ang nagkalamatay. Samtang 2,659,270 naman ang mga nagka-recover. Sa aton nga top 5 sa Gyapon Action Rex, ang USA nagapanguna nga may 1.7,993,000 ang COVID-19 case, kundi 104,000 direng nagkalamatay. Ikaduha ang Brazil nga may 468,000 ka kasos ng COVID-19 kag 27,900 ang nagkalamatay. Ang ikatatlo among Russia nga may 387,623 ka kasos ng COVID-19 kag 4,000 ang iya masobra ang nagkalamatay. Ang ikaapat among Spain nga may 285,000 cases ng COVID-19, 27,000 diri ang nagkalamatay. Kag ang ikalima amo sa gihapon ng UK nga may 271,222 ka kasos ng COVID-19 nga may 38,161 na ang nagkalamatay. Mga balita kag update gikan sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:51 ang aton oras sa mga kaaksyon tang ginadiskasan din namon while ago ang pagpadala sa kabataan sa eskwelahan kag pagpadala sa mga gadgets o kon mga notes dira gikan sa eskwelahan. Ti hulaton talang kung ano ang mapalayag sang eskwelahan kag mismo sang presidente basi may pagbago pa man pero ti ang halos kalabanan nga mga gidikanan sa sulod sang puluyan do hindi gid sila gusto nga ipadala nila or may klase abing dayunon or pwede man lang mapaiwaytan pero ti kon sigihon ta. Pero wala lang additional nga bayad, ha? Okay, gid na siya. Basta wala lang additional bayad. Basi kung lain naman lang istorya, may balayran ka di sa module, ho? May balayran ka di sa tanan, may mga charges na mo. Basi ko lang ay ho, basi pa man. Basi wala lang, Kabay pa. Kadtuan tanay sa Aksyon Alvin Graba sa patrol mga kaaksyon. Ibaloon ta sa sining mga inoras ang sitwasyon sang palibot sang syudad sang Bacolod. Parang ti may yara kamo sang ihibalo. Kay kuntani kung makasulod lang sa Bredco area ang miyembro sang media ti ang aton sing probinsya nag-rescue na diraho. Wala gid lamang madugay mga kaaksyon sang mga nagalabutan halin sa Metro Manila. Yari ang sitwasyon kag balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex ang patrol yari diri sa area Subong sang Bacolod Talisay border, no? Subong sila Aksyon na Rex, medyo damo ang mga salakyan nga nagasulod. Bacolod Talisay border? Yes, sir. Okay. Bacolod Talisay border, diri sa main highway Aksyon Rex, no? And kagina Aksyon na Rex sa pagkadamo man to sa mga nagasulod ng mga salakyan na diri sa area sang pasulod abi sa syudad sang Bacolod. Subong niya number coding ginapatuman man Aksyon Rex. May mga salakyan di karga abi katulad sinisubong isa ka pulis gina-checkya kung pila ang load sa isa ka salakyan and gina-check up man kung may kuan bala Aksyon na Rex mga face mask kag iban pa and ang number coding Aksyon Rex ang social distancing niya. Social distancing amo na Aksyon Rex, no? That is why ang si Sir Mangani gina-check ya. May ibang direction sa truck kung tatlo sa una. Ginapagpanaog tatlo sa una? Tatlo abi sa tubang ba? Sa tubang pati driver? Pati driver. Ito yung isa ya dapat conjugate, no? Arang sa likod ang isa para ang social distancing nga mapatuman man Aksyon na Rex, no? Bali, tatlo sila. Ang isa na isaylo sa likod? Ang isa saylogid sa likod. Or else, lakat lang even ang mga direction Rex, kung mga nagpapasulod sa nakindi pasahe bala, gina-check man nila kung bala nakasuksok sa face mask. Tulihan ko din nila sa isa ka polis, kaya remind man siya, maaari nakamot Bacolod. Pero sunod sa Bacolod, ang inyong face mask dapat suksokon nyo gid. Kaya matabo na sa Lunes da? Action Rex, no? Bisan ini mga kapulisan di kagina, karo storya kita kagina sa iya, sunod sa iya, this coming Monday, amo ni ang bantayan ta kay wala pa sila sang guidelines ini mga PO1 ni Action Rex pero kagina ara man si Police Captain Richard Pajarito maro sako siya subong gapirma sila Action Rex sang IPER bala na nga ginatawag ining IPER individual performance ang letter E na lipat ko. Enhance? Pero siya daw performance, sabi daw rating ba na? Halina sa BCPO mismo? Yes, Action Rex, no? Bilang survey? Bali, ako na ni siya ila, bali performance sa mga kapulisan sa first sem. Kay ka daw, log eskwela ba Action Rex? May first sem, may second sem,
Amo man na subong Action Rex ang ginahimo nila, especially subong nga for ending sang first semester nga antes makapaton sang budget bonus o kon performance bonus sabi, yung manang initial info tabla nga di dapat nakapirma ang mga pulis, ang hepe sa mga kapulisan on na ginatawag nila nga performance ratings sang mga tagsa ka mga pulis sakop sa iya sining area action na Rex, no? Check the Nibla Action Rex. Ang manami na performance bonus? Amo na Action Rex ang ginasulat man sa tanan. Pero may performance bonus man na sila? May ara manggaling sila Action Rex kung may PB man mo. Kayang mga may ara manggaling? I-check tani karon kay Paharito. Kay ang mga nadumduman ko na last year, may PB sila nga ginatawag. Tilain man to ya guro? Oo, kay nagligat to ya, lain man to ya, tinaya, lain man ni subong COVID-19 niya ho? Oo, basi pa lamang bala Action Rex may PV man sila sa COVID sa ilang siling performance, no? Subong medyo laba-laba sa gihapon Action Rex. Lawig pa ka mga salakyan dayagali nga pasulod ris Bacolod do? Damo ga sulod sa Bacolod Action Rex. Kay Sabado subong no, dapat pala kaling may mga kalantuan panigurong iba na. Oo, gina-check man nila, ginapamagkat. Muna taning ginakuang ko lang kung way man lang sang kalantuan, nga importante kung pwede mapaiway man lang abi. Ano mo ni kay amo na ning oras damo pa sa gyapon lawig pa dayo. Oo, galawig pang gyapon bisan kagina Action Rex, lawig man sa gyapon kagina, napa patong pila sa gina. Pasulod kasang talisay, pagwa ka sa Bacolod. Sige, duway na da may Balyakar Transit na da gabiyahe, duway magkita man. May aran Action Rex, no, kagina, may panakitan to. Pero, anyway, damo to. Ang mga salakyan sa Balyakar, ang nagasulod man diri, ginapatuman nila diri Action Rex, inibilang number coding, ang and even number, no, niyang 24680, no? And, ang umunang ginapamangkot man nila Action Rex, kaparis ang isa ka pulis kinalantaw, ang ending is 5, so, at number pero ginpakita man dire Action Rex ang inibalang may ginpakita nga papel base babakal ang mga resita abi na wala dira sa ilang lugar sa Action Rex, no, kay hindi lang di ang mga kapulisan galing sa prangkang istorya Blackson Alvin do kay useless na gid na subong Oo, sa prangkang istorya kay useless na gid na subong Tuod man, kay magsulod ka diri sa Bacolod, perte ng traffic, no? Oo. Perte ng traffic, kamo na nga daw ka, useless pa, mag-road check ka da. Lantaw mo na lang kung naka-face mask, kag naka-social distancing, dasla. Yes, isa pa na Action Rex, no? Bigo tao. Sir, kamusta ka? Okay lang, sa Kabitantay? Okay lang, Okay lang? Oo. Lalo mo ni Action Rex? Sino? Lalo mo ni? Pero siya reservist sa Philippine Marines. Pero sako-sako. Okay naman daw kagina ka pa man, sir. Dali na lang time na muna. Dali na lang amon time out. Dali na lang time out nila wag 12 guro na. Oo, hasta nang kamalas to sila. Ati kamusta trabaho? Okay lang. Okay lang. Okay lang. Wala magit pa sa waya. Okay lang. Okay lang. Kilala mo ni Action Rex? Sino? Ang pinakagwapo nga cameraman sang apps. Si Jalo Gobla. Para da siya? Oo, membro galing siya sa Philippine Marines. Oo, ang ranggo niya, Staff Sergeant. Good. Oo, di amat-amat wala kay ara siya. Nagpahuway sa kadiri, base available man Action Rex, no? Si Police Captain Richard Pajarito. Kag pamangkuton ta man ni Action Rex, ano ang preparasyon nila by Monday? Monday, manog tapos na Action Rex, no? By Monday, manog tapos na. And depende ni karon Action na Rex kung bala ang mga pulis magabantay sa gihapon diri area o kung sa border mismo sang Bacolod Talisay border. Si Deputy Ariman diri kay daw masuro sako-sako kay ara sa sulod si Sir, no? Ato sa sulod si Sir sudlon ta bala si Sir Action Rex, no? Kay amaning iyang kundi kay masako si Sir aga 37 atang 7 pagaligi. Naghugas na sang kamot kay palapit na siya diri sa aton. Kung istorbo ta na kadali sir
Nami sang sudan mo, sir? Oo. Bulad? Bulad naman ay. Oo, magana. Oh. Bulad naman. Sir, siyang si Kagina, masako ka. But anyway, sa piyak sang kasakuon mo, sir, ano matabo by Mondays? Ti June 1, di panibago naman ni MG to kita. Ano matabo sa border ta, sir? So para as of now, we are waiting man sa mga executive order na itanawag ni New York, kung ano naman mga guidelines sa MDTQ. No? So, depende naman na kung i-stay ng border checkpoint natin or i-pull out na nila. So, pagkabantayan lang natin kung ano ang mga guidelines naman alin sa babaw. So, butsing ganon, sir, way pa klaro kung bala matiner ka mo diri o kung magwa na kamo o kung na-open ang border. Yes, no, wala pa man sa klaro. For the meantime, no, continuous ang natin checkpoint diri sa border checkpoints natin. Pag ginapatuman natin sa checkpoint gihapon ang guidelines ng DCQ. Okay. So, MGCQ kita by Monday. So far, why pagit, no? Yes, sir. We are waiting sa mga orders din sa babaw. But by the way, sir, it seems sa ako kagaginan sa pagpamirma, kada damo ginapirman, damol to. Ano man gani, sir, ang hyper nga ginamin? Ano mo sing ganun sini? Amoy na siya ang individual performance report evaluation sa tagsa-tagsa ka police personnel nga na-assign diri sa police station 3. Haligi na rate na sila, no? Pag ginapasa namon na by semestral period subong patuon sa semester, so mo naman ang amon nga i-comply. So si ganon, sir, upod na diri, sir, ang ginatawag sang ining pagbantay sa border, upod na ni sa performance sa mga kapulisan. Yes, tanan nga performance nga involved all tanan nga mga tasking sa police, tanan nga posisyon nila. So dira naton na balaan kun sila ga perform sang insakto or wala, no, dira na gabase sa ilang individual performance rating. So magambal kita individual performance ratings. But sing ganon, sir, may mga grado ni sila or nano, sir? Yes, may ara ina nga sa tagsang grado. Okay. So ang grado nila, sir, passer o kun hindi or relieve o kun stiner? So hindi may ara dira nga satisfactory, very satisfactory, and amo na ang pinaka-lowest ang score siya. Nagligad to tinuig ya, sir, sa pagi sining hyper ni may mga policeman kabaton sa gila sining PB bla performance bonus upod ni siya, sir. Yes, no, kung wala ka sang kung hindi ka makasubmit sang sining hyper mo, wala ka sang pagkapatunon na bonus. Kasi ganun, sir, kung maayong performance mo, may bonus ka manggali. Yes, pero depende. So may bonus manggali ang mga kapulisan. Especially, ang ginalaw man ta diri, sir, mo man no, performance bonus man, isan mga item yari. Yes, so tanan nga personnel, no, personnel may ara gid nga ginasubmit nga individual performance rating. So kada sem, so we have 2 semester per year. So butsing ganon duha. Dali lang kay na utod si Aksyon Alvin Graba, reporting live dira sa boundaries ang Talisay kag Bacolod. Ini may kang tanan sa interview kay sa Chief of Police, no? Dira mga ka-aksyon. Balikan to si Aksyon Alvin. Yes, kagina, sir, you were saying that that's only ranggong PNCO, but of course, the commanding officers niya raman. Yes, tanan nga mga officers, no? All PNP personnel of the individual performance rating. To be submitted sa BCPO or sa Prosix tanan? Through channel ang pag-submit siya ay submit sa headquarters, din ang headquarters natin, admin, masubmit man dito sa region. Ng region natin, masubmit naman. Okay, so by the way, katapusan galing at question, sir. Still, padayon ang pagpandakop, sir, sa wala nagasuksok face mask. Sa piyak sini nga by Monday, lain naman nga proseso ni? Yes, no, sa gihapon ginapatuman nato ng guidelines ang DCQ. Labi na ang pagpa-obserbar naton sa social distancing, kag ang pagsuksok, no, mandatory nga pagsuksok sa face mask.
Action na Rex, si Police Captain Richard Pajarito. Sir, thank you, sir. Padayon lang, sir. Liwat, thank you, kid. Action na Rex, no, si Sir Pajarito. 10-7, pasulod tindog siya dayon kay kabalo man siya nga interview ko, no? Si Action Alvin Graba na gid na pero tapos yung panyagan niya. Amo. Importante na basta hindi niya matapos ang panyaga, tapuson lang after Alvin, no? Pero subong okay na dang dalagan sang salakyan? Yes, Action na Rex, no? Medyo okay na. Pero why na sila sang ginapabalik pa? Wala na sa may ginapabalik pa. Pero kagina to, may duha to, nakita na kon, pabalik sa siyudad sang Talisay kay Wayman gali purpose. Wayman purpose sila, basi balagaw lang Action Rex. Pero by Monday, bantayan, kay General Community, ako na MGCQ nakita, ang mga bata, ang tigulang, mga senior citizen, pwede naman naguro makagawa Action Rex, no? Wala pa sila advisory, wala pa sang panibagong advisory gikan sa syudad kag probinsya, wala tulaton ta niya kung anong mga dos and don'ts bala sa sa MGCQ. Yes, Action na Rex, bisan gani si Captain Pajarito nagasiling man kagina nga wala pagin siya sa may nabatong mandate, no? Gikan man sa BCPO as to sa implementation man kag regulasyon, of course, ang MGCQ Action Rex. So para man ang sitwasyon diri, sir, sa Bacolod sa Lisay border sa duha ikatapusan, no? Kung sa ikaduha na lamang kadlaw sining MG sa rider sa General Community Quarantine. So rekta diri sa border with Action Nani Kirao, ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod, Action. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Alvin Graba. Mga isa kadlaw kag tunga na lang nabilin kag madjunwa na ta. Pero way patagi hapon sang ideya kung ano ang mga dos and don'ts. Anong pwede kag hindi pwede sa palaboton nga Monday, June 1, mga ka-action. At 12 midnight, June 1, mga ka-action, lantaon ta kung anong mga dos and don'ts, no? Nanong hindi pwede, nanong pwede sa palabuton nga Monday, no? Para at least kung may aragid man mga hindi pwede, bantayan tayo, pero daw halos kalabanan siguro, go na ta sini sa idalom sang Modified General Community Quarantine. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 ng aton oras diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Standby na sa sunod-sunod nga mga reports sa aton sining nga mga action reporters. Unahon taning balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Paggamit sang mga bulutuan bilang quarantine facilities sang syudad, magapadayon sa piyak nga magaumpisa ng aktibidad sang DepEd sa Lunes, mga ka-aksyon, no? Ang ETCS4, ang medalya, ano pa nga mga eskwelahan dre ang gingamit dre sa may Lopisay na, doon kung may ari panigyapon dre, no? Kag kalakip man nga may nagalabutan, subong ay doon ang Bacolod kung mayara nagalabot nga mga OFWs 16 to sa Negros mo, duwa ka mga locally bali duha ang diri lang sa pungsod Pilipinas. Si Balaon tabi, we have Action Art Tayhupon sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art. Kon sa pamangkot Action Rex, 11 ang Bacolod, siling ng Councilor Israel Salanga, galing di pagit siya available for interview kay subong amuning ginauna nila anay asikaso. 11 di, why galing pa niya ma-stipulate kung pilang OFW, pila man ang locally stranded individual o kung LSI. So i-check ko lang na karon ng detalye gid sa iya kay para makuha. Bali 11 to no 11? 11 ang gin-text siya sa ako niya 11, galing kayo siya kay pertigid subong ang sinakwaya me amo nang pag-accommodate na sa ila para hindi man kapuyon ni sila nga magtiner pa dira
sa barko kag dapat ang accommodation nga mga inn kag hotel ginasikaso man dayon nila Action Rex mo. Now, pero why pa makapagwa, saan mo pagwa sila sang executive order si Mayor Bing parte sa MGCQ ni sa Monday man, para sa Monday na ma-start? Wala gid ko ideya. Actually, nag-text na kay Mayor kay ina nga kung pwede kita makaset interview siya karon sa gabi para maplastar ta ni kay bisan ng IETF chairman di ginatudlo kay Mayor since siya man lang makapagwa mo sang executive order kag dira mabutang kung ano ang matabo Action Rex. Number 1 sa mga guidelines nga ipatuman kay ti ang pamangkot diri bala under sa modified general community quarantine ang mandatory quarantine sa mga OFW kag LSI, returning residents kung magapadayon. Kaya mo na ang gin-raise nga question sa kay DILG Secretary Anyo, kag silinganin Secretary Anyo, ina nga discretionary efforts ang LTOs, hindi yaman na iya pag-idulaon mo. So meaning kung ibutang na ni Mayor Bing sa iya siling nga executive order, then mandatory quarantine will continue. Kaya mo na ang isa sa mga balita naton karon with Councilor Novero Action Rex. So hopefully karon basi makakuha man kag makahatag advancer ang alkalde kung nahatagan niya sang i-grant niya aton sining invitation for a phone interview para naman nga ma-update naton ang pumuruyo diri sa Bacolod. Now antes ko atuan ang balita with Councilor Inesito Novero. Unahon ko na i-update Action Rex atong patient number 14 bala nung taga Barangay Takuling. Kagabi giri kumong nga high risk area to ang sa ilalang niya balay may ara na sigin patigan no pag sell off sa ila sini mismo Puloy-an. Sa ila og saran Sa ila og saran pati na sa karsada nga katunga among gin sell off nila. Oo, correct na siya. Now, ang background sinigli Action Rex sa kay ABC President o kundi ka ng mga barangay President, Councilor at the same time, siyang kapitan sa Takuling, Lady Glish Gonzales. Now, inigali nga patient 14, DepEd nurse ni siya. Kag now, pila pa lang kasi man nga nag-resign siya kag amo ng rason nga wala siya o kung nag-cambio sa iya sining pag-negosyo. Actually, importer-exporter siya sa mga spices, Action Rex, mga panakot, prutas o tanon. Amo na ang iya sining negosyo, pero pila pa lang man siya ka nagsugod. Bago nilaligan, kuha siya tutok man sa mga border mo o sa mga check-up points. Now, dugang pa diri ni Lady Grace Gonzales, ang ABC President, kapigin rapid test ni sila. Kaya actually, pati kabulig niya itong mga upod niya siya negosyo, mga timbang niya, gin-ara na siya balay, gin-quarantine upod si Action Rex, gin-kuhaan sila sang rapid test kagabi and good news kay negative ang result. Pero ang RT-PCR test amo ni ang hulaton, kay gin-kuhaan man sila sang swab sample. Ariyo, for confirmation ang palayag ni Liga ng Barangay President at the same time Kapitan sa Barangay Takuling, Lady Glish Gonzales. Kagabigin sila off, kagabing nila na Puloy-an. Then, kagina sa aga, nag-prepare kita detailed order and to deploy sa tanod. Okay, kinanantan detailed order sa tanod and to say sila i-deploy kay for insurance, mabala nila in case, just in case, no? Nang, sa kung ano, ng mga, hindi ka mabalaan mo. So, subong, may, may tanod on post na, kag may bulig man sa PNP, pagit to augment sang security. Next post na siya kay, the nurse. So, si CHO, nag-contact tracing. So, ma-coordinate na kami sila time to time. Okay. May swab kahapon. I understand, ginkwaan mo sila rapid test. Sa rapid, negative man siya. Sa PCR test na lang? Yes, so, ng swab din kung ano ang iya sang CHO na recommendation, i-list naman namon eh. Patient, subong, kumusta? Ara lang na siya, asymptomatic siya po. Doon ay magiging ginabatsyag sa no? Nag-textmate na kanya ni Subong. Wala sa mga ginabatsyag. All healthy man sila Kaluyan. Basic needs nila, gina-assist man sa barangay. Like ang mga
food groceries nagapabakal sila sa barangay. Kag nagahatag man si barangay assistance kag si Mayor Bing. Since nga kuan ni siya, frontliner sa DepEd, ano man may strasa sa una? Portion ng sa nga parehag ni Councilor Lily Glaze Gonzales, ang contact tracing si Aison ang nagatrabaho sa karon na Action Rex. Sa iluan na to, no, ang naging result sa meeting kahapon ni Councilor Renisito Novero as chairman on quarantine center action team, ang isa na rin naging kasugtan nila upod sa DepEd nga pwede magamit sa gihapon sa city government o Bacolod ang mga bulutuan na ginpreparar, especially inang ginagamit as quarantine facility. Bisan pa man nga ang mga activities sa DepEd mag-umpisa na by June 1, although nga why minasang face-to-face nga klase on August 24, and then skeleton force lang kung manin pipilagid lang ka mga manunodlo magkadto sa eskwelahan, bagot man sa hindi pa iway kag mga preparasyon nila. Now, isa sa naisugtan nila nga ang June 30 to yung memorandum of agreement, sige gina siya na magamit ya po ng eskwelahan, and beyond sa June 30, sila niya may ara kami na posible naman sa pirmahan kay siling ni Novero, pwede man nila yapon magamit mo ang bulutuan kung wala man lang sang face-to-face gid nga klase ang mga manunudlo kag ang mga kabataan. Sinya ti ko mayara man mga teachers siya mga report na kag ang ilang mga officers sang eskwelahan, may kwarto man lang sila nga pag-atiniran. Yari ang parayag ni Councilor Renisito Novero. Kag-raise man ni Mayor Ping na point nga kung wala man lang classroom instruction, so hindi pagamiton sa manunodlo kag mga estudyante ang aton classrooms. Kung hindi ni magamit, mangin useless ni siya kag later on basit maguba naman lang ni. So kinanglan gamiton. So ang isa ka compromise approach is, even after June 30, pwede natin magamit as quarantine centers ang mga eskwelahan. Mga ayo lang extension na naman o confirmation sa aton Secretary ng DILG, kag Secretary of Education, rather, kag sa aton Regional Director sa Education, kay Ma'am Gemma Ledesma, kay pamaharian, kay Ma'am Gladys Sales, wala iya problema. Very cooperative siya, no? Hindi man na hilingin na tanan. Sa parayag ni Councilor Renisito Lovero. So, sa mga nagpamangkot, try natin karon i-update sa kay Mayor Bing na ang matapusin niyo sa mga questions kung gina-raise nga mga concerns sa mga taga-paramati-tagri sa Action Radio. Mga bakulod noon na gusto makaisayod kung ano ang manging kaundan, more or less ang ipagawa ng executive order, inuantay na karon nga ma-presentar sa Action Report sa Afternoon Edition kasi sa Action Firing Line. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon at hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuanta si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Ini may kang tanan sa mga negrense nga ginabisuhan ni Gob Lacson nga maghanda na sa posible nga pagbukas ang commercial operations sa airport kag puerto diri sa Negros Occidental sa Lunes nga adlaw, no? Kag kalakip man mga kaaksyon ang balita, may kang tanan sa repatriate sining aga mga 10:20 nagabot diri sa Bredco Port area ang ining mga OFWs kag mga locally stranded naton nga mga kaaksyon. Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex, sa mga aga may mga alas 10:20 ang tagna, may nag-aabot na naman 16 ka mga repatriated overseas Filipino workers o kon OFWs. Halin na sila sa may Metro Manila. Nagsakay sila paagi sa Malasakit Contugo, Malasakit Voyage. Organized in isang national interagency task force sandig man sa Mando
ani Presidente Rodrigo Duterte. Sa 16, may arapagin sang duwa ka mga ginatawag nga locally stranded individuals halin man sa may Metro Manila. Dalon ini sila sa bahin sang processing facility dito sa may banwa sang AB Magalona. Subong ginaasikaso na ang ila sa nga pagpasakay sa bus kag diretso dito sa banwa sang AB Magalona. Waya magita sa report kala baton nga mayara sa nagpapalipad aksyon Rex. Ini 18 laban-laban sa ila mapasugot naman lang nga magdiretso dito sa may AB Magalona ay gina-explikahan man sila ang local dere nga provincial incident management team. Pero hindi na sila magtiner pa, no? Lang sila after sa RT-PCR test? RT-PCR test, kinalaga Rex may ara sang kwangid sang resulta. Dapat pag-abot sang resulta mo na yung pagpapauli sila. Kung negative sila, munang pasugtan sila, tugutan sila akson Rex nga magapulis balay nila. So samtang nagawala sa resulta, halin sa ibi Magalona, asikasuhon sila akson Rex sa ilhon sa hotel. Sa may suran sa nga Bacolod. Nagwa ang result, laban-laban hindi na akson Rex pag hulaton pang 14 days, mandatory quarantine, labi na gid nga sa Lunes nga adlaw June 1 na ginapaabot action Rex nga base magbalik pa lang commercial operation airport kag seaport. Ining ginasiling pagbalik sang commercial operation by pa ni action Rex sang desisyon kon madayon or hindi by June 1 man ara na kita sa bahin sang modified General Community Quarantine MGCQ. Galing kay ang Negros Occidental, ginapaabot pa ang Oriental side mismo ang Philippine Airlines. So nag-announce actually kahapon pa ning announcement nila mo nga may biyahe na sila Manila, Dumaguete, Manila, vice versa. Man action Rex ang ulihing information gagin palabot rin sa Negros Occidental. Kalendariya sa atol sa Negros Occidental, si Governor Bong Lacson may ginpadala pa action Rex nga request. Si kapila na sila mag-requesto nga dapat ipaiway nanay, way magyapon response dati. Meaning way na sila ganay sa aton magsapak di, kita na mahimo dres ang kunano mandang nasaad sa kasuguan under sa MGCQ ni tumanot lang na kayo ang Dumaguete, Manila, ganitong flights ng Philippine Airlines, ma-resume na effective June 1? Hambal ni Gov pananglit nga hindi pa desisyonan or hindi papaboran sang kaya man gin-refer man action Rex ni Interior Secretary Eduardo Anyo sa National IATF ining request nga kon mahimo para yung nanay pagsira sang seaport kag airport naton ilang ipagibalik ang commercial operation. Tiway pa makasabat ang National IATF timbal ni Gob by June 1 kung way pa sang sabat ang National IATF kung marayon gid action Rex ang pagbalik sa commercial operation timbal ya hoping for the best, be ready na handa na lang kita sa kung ano man ang matabo. Pero kung paboran nang iya sa nga pangabay, ang hatagan na isang prioridad iubos papauli ang mga stranded nga OFWs. Halin sa iban pa sa mga probinsya, hindi lamang halin sa Metro Manila. Natinguan man nga kung balik ang commercial operation sa seaport kag airport, pagatinguan sang provincial government nga ang mayoriya makuhaan sang test bisan hindi na pagpaidalom sa quarantine. Ayo, pakabay o pahanumdum ni Governor Bong Lacson. You know, at least CAAP is talking with us, no? CAAP is talking with us together with the managers of the airlines because they themselves are also concerned, no? They don't want to be the cause of spread of COVID here in Negros Occidental. If
commercial flights will be open, we'll try our best to be able to at least do a test. Definitely, we cannot hold them anymore in any quarantine area because we're talking already of thousands every day. But we're trying to find ways if we could give these incoming passengers at least a test, no? We're just hoping for the best, but just be ready also if it's not, our wishes will not be granted. Para sa amon, masapos konserado gyapon ang airport and seaports from commercial operation. Ang OFWs are being supported really by the national government, no? Ginatagaan gid sila sa flights. Ang sa mga stranded migrantes, we will just depend on the availability of our quarantine facility and availability of sweeper flights. You know, when we go through a sweeper flight, it would be best kung mapuno ang incoming and outgoing para mas barato ang ticket. Kung mapuno lang sa incoming tapos very minimal ang sa outgoing, mas mahal ang ibayad, no? Because fixed price ni siya. Ang back and forth flight, fixed ni siya na price. So i-divide din na sa number of passengers coming in and going out. Subong adlaw, Mayo 30, may boss pa, may 31 pa action Rex. Ituptop pa ni boss ang hultanay sa provincial government. Kaya ang problema naton, di ba? Ang executive order tayang ginapapanaog, last minute tayaga decide mo ginang daw kinalain bla sa aton blayaw. Ginahimo na action Rex bago kita mismo hindi kita makalantaw sa sitwasyon kung go o kung hindi bla. May ginahulat sila sa masaming desisyon sa galing ka salig patagyapon sa nasyonal mo lantawab lang oriental nga side mapalupad na sila. Philippine Airlines actually nag-confirm na may duwa sila ka eroplano, ang PR2545 Manila Dumaguete kagang PR2546 Dumaguete Manila. Ang flight nila Action Monday, Wednesday, Friday, Saturday and Sunday only. Ang ibandra way sila biyahe Ining request ni Gov Lacson sigurado makalabot man kay Transportation Secretary Arthur Tugadi. Ara para sa gyapon? Mga railways man tong iyaya gida-discuss to? Ang executive order na bag-o para sa implementation sa MCCQ laban-laban na Surex ipagwa naman na May 31 sa hapon o gabi. Tigali kay amo na bala last minute blang aton nga pagwaan na isang executive order raw nga ginambal na sa gobyerno tang under ta MCCQ katapusan mahulat patagyapo sa mando nila no pagid ginahulat nato now. Ang ila guro da action Rex kinahulat man base kon mauna sila pagwa kag mayara sang desisyon ng IATF national sa ila sa hangyo la. Ang presidente na gito nagambal. Di base karon sa hapon guro may iyon na. Base karon sa hapon na. Lantawon ta na. Base ko ara na bala permahan na lang blao. Na sa lamisa sang gobernador o ara sa lamisa sang mayor permahan na lang. O gabi mo ta ginasiling nila sa masami dapat pulaton tamay ato sa ring ginahangyo sa national government kon paboran o kon hindi. Ang akon di ay isa ka punto lang ding Department of Education. Di ba nga nag-request man gani ang probinsya kag syudad nga ipaiway ang klase anay? Amo lang na ginahulat ko iya? Oo. Kon wala sa gyapon sang kwan wala gyapon feedback Okay, muya man nagurong dipit nga halos tarang nga mga local chief executives diri sa probinsya ka Bacolod. Oo, pabor nga paisol na sa 2021 na lang. Kung di nila pagpasugtan base kon sumunggod la. Gani man. Western Visayas, majority sa mga government officials sa Western Visayas ng stand ni Lacson Rex kung may mo, hindi lang anay pagdayonon by August 24 munang question to na kung pamatian sang DepEd kapamatian man sa ato sa national government tagi sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang Action Marlon Hadawoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na.
Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:30 ng aton oras. Tina isa ka balasihan ng Oriental side, no? Kaya rin lang nadigatambi sa aton. Ti may lupad na to sila aeroplano, ho, pal? June 1, no? Dua ka biyahe dito sila. Isa lang ka company, ang Philippine Airlines, pero may mga flight na sila Lunes, Merkules, Biyernes, Sabado, kag Domingo. No? Dria sa aton, mano kita dre, mga muyo pa. Ay, oo. Importante dire, naka CL-7 kita. No? Minano pa da. Bisan may flights kag wala flight na, basta naka CL-7 ta, okay gina siya. CL-7 nagapabakod sa ngaton immune system. Natilawan na kag napamatudan nga maayo ini batok sa mga balatian. Ilabi na sa ginabatyag ta sa lawas bla, katulad sining high blood pressure, hemorrhage, kidney disorders, kag madamo pa. Importante sa lang kapanomdom dre, likawan gid nato ng piki nga CL. Nga nabutang sa mineral water plastic bottle bla, kundi gani lapad bottles dira, likawan tagid na kaya muna ang CL nga piki mga kaaksyon. Narada sa bago ho, may mga ginaladlad dira sa iban nga butika. Ay, puwerte, no? Kag sa iban pagid siguro nga mga lugar eh. Ang importante magbakalang sang CL-7 sa mga suki ninyo nga mga butika o kon parmasya. CL-7 kay kung ikaw laking CL-7 laging panalo. Sa mga kaaksyon ta, Malakay Finance Corporation, base kung nagakinanglan kamo house and lot property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampyon, Malakay Finance Corporation. Maanlod tanay, may lang pag-monitor kay paring Roger Montalvo dara sa Chimaros Wine Center, no? Paring Roger Montalvo. Yeah, siyempre, tanan hulat executive order, last minute na yan. Paring Alan Navales, may lang pag-monitora kay paring Alan Navales. Kag sa kay Josing Topaz, may lang pag-monitora. Kagawad jo Fred sa Panta, may lang pag-monitor dira sa Barangay Robles, oh. Yeah. Okay, gahinuhuyo na sila. Tani mga early 50s bala edad, tani nga sekretarya. Gani man kagawad jo Fred sa Panta, no? Kay Kapitan Chad Feria dira sa Barangay Robles. Kay Rinan Aloro Rico, may lang pag-monitor. And Gerson Yang Habaybay, may biyahe naman yata Bacolod, Manila according sa PAL Advisory. Kuwan lang to, Oriental side, way patakay balusang Occidental nga side, no? Kay Manny Loquias, check attendance lang. Salamat gid Manny Loquias. Rona Calabines, may lang pag-monitor. Rona, pwede nakabiyahe ng bata sa Rex. Okay. Sa Mandea. Okay. Jo Marie Formentera, may lang pag-monitor. And Jenny Perez, dra sa Binalbagan. Aldrin Limaco, Toto Aldrin, may lang pag-monitor dra sa Ninas Rose, no? Sa kay Commander-in-Chief Yadira, may lang pag-monitor. And Liberty Binitin Obaldo, may lang pag-monitor dra sa East Homes 4, no? Liberty Binitin Obaldo. And sa kay Rejantan Villalon dira sa Barangay Purisima, Manapla, may lang pag-monitor Rejantan Villalon.
Okay, sa kay batchmate J-Boy Hovia, no? Maniaga Amigo Rex nagapamati gid diri sa balay sa Central Manapla Purisima. Kailangan pag-monitor dira sa pamilya ni batchmate J-Boy Hovia. Kay Dennis Richard Tiboroma, kag Roma family sa San Enrique may lang pag-monitor, no? Gian Resisio, may lang pag-monitor Gian. Sa kay Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor dira, no? Sa kay Mary Hope kag Yang Villa Tora, no? Ophelia Galero Arce. Kay Mary Ann Fortaleza, may lang pag-monitor dira sa Sharina Heights. Hindi gid kuya gusto nga mag-open ang klase sa August 24 kay hindi pagid stable ang aton sitwasyon. Subong delikado pagid para sa health sang mga kabataan. Gani man. And Emma Rojo Aguilar, no? May lang pag-monitor kay Madam Emma Rojo Aguilar. Babes Rotor, no? Babes Rotor dira sa Cadiz, may lang pag-monitor, Babes. Sa kay Andro Juanites, may lang pag-monitor. Kay Jonel Hal Llorena, may lang pag-monitor, no? Jonel Hal Llorena. Kay Kimberly Pamamata, gatamyaw lang sang happy birthday kay Aksonan. Happy birthday kay Aksonan Defensor. Karon nga adlaw, Aksonan. Happy birthday. Halin sa kay Kimberly Pamamata. Kay Ruby de la Cruz, may lang pag-monitor sa Cambridge, Talisay City. Kay Ruby de la Cruz. Kay Marivec Rivera Delgado, may lang pag-monitor, no? Dra sa Greensville, Stefania. Stop lang anay, anak ko. Stop lang anay, anak ko. Ini nga school year. Better stop than sorry. Thanks. Ayos. Thank you so much, Marivic Rivera Delgado. Kay Wing Haba, yan need gid nga dapat may laptop, printed materials will do. Modules, correct na. Wait lang, anay, kay ang DepEd may gina-prepare ng plan for this school year. Yes, may option gid ang parents, ang need subong gid ang partnership sang parents kag teachers. Gani man. Rhea Batidwan, may lang pag-monitor, Rhea Batidwan. Good PM lang. Susana Hapitana Marabilia, may lang pag-monitor. Axorex, hindi gani ka-provide box ang DepEd, laptop pa. Good day sa imo, Axorex. Gani man. Joe Mariu, may lang pag-monitor. Joe Mariu, kay Nelda Siguanse, Meros Langkoy, dara sa Hervias 2, no? Kay David Ato Toto Kimpi ka Greeny Boy. Kay Jeremy Padilla, good PM lang Jeremy, no? Padilla. Kay Lourdes Blazer, may lang pag-monitor. Lali Inayan, ga-monitor man dira sa Cane Town Subdivision Victorias. Ayos, thank you so much Lali Inayan, no? And Melissa Sanchez Bulacca, good noon, live from Makati. Bauporti si Melissa Sanchez Bulacca. Mario Lones, may lang pag-monitor. Mario Lones. And Lones family dira sa La Castellana. Totoro Hilio Catalbas Jr. on the line man, no? Sa kay batchmate Len Honio, gapamati siya subong. May lang pag-monitor batchmate Lin Honio dira sa Manila. Lonila Tarusan, may lang pag-monitor. John Alvin Amadilio Romano, may lang pag-monitor dira sa Candoni. Ayos, John Alvin Amadilio Romano. Kay Jolie Kasapo Pagtaugan, may lang pag-monitor sa imo dira Jolie Kasapo Pagtaugan. Gian Resisio, si Mercy Palacios Relatos, may lang pag-monitor, no? Ano niyang plano ni Mildred Gomez Palanog sa kabuhi? Yang daw akig ni sa iya. Basi na tumukan mo lang ni Mildred, lihog tada, kung ano ni. Ayos, sige, daligid lang mga kakson, ha? Matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Ay, paring Mark kag-Ems magbanwa dira sa handumanan, may lang pag-monitor. Paring Mark kag-Ems magbanwa. Kay paring tip-tip, kag Emily Razan, may lang pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo dira sa Barangay Alihis. Paring Elmar kag kay Commander-in-Chief ya dira Trafangco, no? Sa Mansilingan. Paring Renz kag Marilea Campus dira sa Sumag, Bacolod City. May lang pag-monitor kag paring Renly Martel dira sa Banwa sang Valladolid.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagkain na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:48. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Paabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Sa mga listeners na good PM lang, no? Sa mga listeners sa Transistor Radio kag sa Facebook Live, no?
Ginatamyaw lang sang happy birthday si Gamay si Kwando kag tamyaw man si Mama si Roby Santiso kag ang amon barangay kapitan si Noel Magkilat, no? Halin sa kay Claudine Valdivia Santeso. Okay. And sa kay Marie Jane Jaime dira sa siyudad sang Talisay, good PM lang, no? Salamat gid Marie Jane Jaime, no? Ayos, sige. Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa dua ka mga persona patay sa aksidente nga nagluntad sa syudad sang Kabangkalan kay nasa ngaga mga alas 8 pasado ni. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, patay ang duha ka motorcycle rider matapos nagsampukanay ining duha ka mga motorsiklo sa tunga mismo kon sa center line sa dalan sa Sitio Plasanon, Barangay Salong sa siyudad sang Kabangkalan, takna alas 8 ang kay nasang aga. Ang biktima diri o ko na mga biktima ginkilala kanday Larry Halapa, 53 anyos, isa ka barangay kagawad sa barangay Inapoy sa siyudad sang Kabangkalan. While ang isa ginkilala diri kay Ferdinand Tangguar, 19 anyos, taga Barangay 2 sa amuman nga syudad. Giisa man ini Action Rex ka mabendor man bala Action na Rex. Now sunod diri kay Police Staff Sergeant Rene Tuason, ang traffic investigator sang Kabangkalan City PNP. Si Halapa sakay sa iya sini nga Kawasaki Roser nga 150cc. Halin siya sa Inapoy, padulhog kuntani sa pagkadto sa city proper. While si Tangguar halin sa city proper pataklad sakay sa iya sini nga motorsiklo nga Mio. Pag-abot sa Sitio Plasanon, accident prone area ni sa Action Rex mo, inasunod kay Rene Tuason, nga pag-abot sa Sitio Plasanon sa Barangay Salong, aksidente nga nagbungguanay ining duha on collision gid Action na Rex kay malikaw kung tani si Kagawad, kundi ang direksyon ni Kagawad, dito man ang direksyon sa paglikaw man ni Tangguar. That is why gisampukanay gid ining duha kagagindingagaw pa dala ang duha ka mga biktima sa Kabangkalan District Hospital apang napatay ining duha Action Rex samtang ginabulong. Ari ang pahayag ni Staff Sergeant Rene Tuason. Katanay sila, dasig plata malikaw ang isa, kay ang isa masunod man sa likaw, hindi sila magkuhan, nag-collide sila sa tunga. Sa kadasig wala na sila nakamaneuver nga makakuhan. Dungan likawanay mo na, dungan man nga sampukanay. Anong dala diri ni Kagawad Halapa, sir? Osaki Roser ya, Osaki Roser. Si Tangguar, sir? Yamaha Mio. Patay on the spot ining duha? Di nadala pa sa ospital kay declare na sa doktor sa district hospital. Pero dito pa lang sir sa lugar sang insidente. Agoy pa niya. Kay Juan Tangguar. Si Kagawad niya, ina-oxygen na siya sa pagka-rescue. Action Rex ang kabahing gilamang sa pahayag diri ni Police Staff Sergeant Rene. Way manigali sila kay enkwentro nga duwa man lang ni sila gali? Duha lang gid sila Action Rex, wag gid enkwentro nga iban. Way ni sila pasay sakay angkas na no? Sa Action Rex lunsay riding nag-singulan sa isa. Sila nga duwa? Sugatanay ni Action Rex si Kagawad halin sa Inapoy padulog kuntani pakadto sa city proper. While si Tangguar ang halin naman sa city proper kay halin siya kay nagabaligyan niya sa Action Rex sa may Ceres Dampe sa may terminal. So plano kuntani mangumpra ang natabo diri Action Rex kay pagtaklad niya pakadto sa area sang Inapoy, pero sa area naman sang Sitio Plasanon. Actually Action Rex ining Sitio Plasanon kung madumduman mo amo di ang kasami nga madamo sa nagkal-aksidente kalabanan nagkal-aksidente dira patay Action Rex, no? Nagligat to nga report man naton dito man natabo gyapon sa Sitio Plasanon sa Barangay Salong, motorsiklo isa
dito napatay duha ang napilasan sang nabungguan sang truck ni karga that was last few weeks ago. And amo man ini ang natabo man diri sa duha nga dira man gyapon sa sitio Plasanon, dira man nagbungguan ay o sampukanay ining duha ka mga motorcycle rider. Wala ni sila mga accident prone na dagling area. Yes sir, accident prone na area action na dampi man pakanto na sa oriental nga way. Hindi action na Rex, ina mga gini nga way dablang pakadto kabla sa sentral sa may sunod ko. Oo. Amo ni ang lugar nga kung mataklad kabi kay ti laban diri nga mga kurbada taklaron ti taklad kung miyo action Rex kuti di man malipod sa tanan basta miyo dasig man. Ini sa sunod diri sa pahayag ni Staff Sergeant Tungason nga both duha sila abi nga medyo madasig ang dalagan kung diin ang direksyon abi ni kagawad nga napaglikaw dito man ang direksyon nitang Guarda Tisway kung nag-collide gid ang duha. Ano da taklaron o dulhugon? Yes, action Rex, taklaron si kagawad padulhog while ang isa pataklad si Tangwar. Okay. Oo, kag ang nga lugar ti kay kung mukurbada action Rex nga lugar ti dara mismo o kung masami nagakatabuan ang ini nga insidente. Balita, report sa patrol, rather sa Negros Occidental Police Provincial Office, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pag-monitor kag happy birthday kay Mary Ann Salvacion. No? Kay Mary Ann Salvacion, HR Human Resource Officer sang Bacolod Silay Airport. No? Happy birthday, Ma Mary Ann Salvacion, nalinsa Bakjeva BCGO. No? Ayos, sige, kantuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa palayag ni BCPO Colonel Henry Viñas nagklaro nga wala nila ginapabayan ang kaso sang pinatyanay diri sa syudad sang Bacolod kakulang sang testigo nakahatag kabudlayan sa investigasyon. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex, Ferriguino Cantong. On the line. Ayo di purma. Do, ay nabuwas ba? Meron. Domingo buwas eh. Gani, Domingo buwas eh. Our rest day tomorrow. Kay Madam Virginia San Antonio Alpinda dara sa sa Celine Homes, Barangay Estefania, good PM lang. Tama man tali sila sa barangay amin. Ang amin Isabela Grunay, no? Ang amin lapit na sa ato. Ayo di purma. Sa Isabela. Barangay amin Isabela. Daw dito na tubla lapit na to sa Oriental side mo sa Giunan. Okay, si Tatay Gamay si Cuando, o si Roby Santiso, kag si Kapitan Noel Magkilat, sang barangay amin Isabela. Gamonitor to sila kuno. Gamonitor sila sa Rex. Di happy birthday lang datay Siling, di nga birthday man. Birthday na ni Tatay Kwan? Sino ni Tatay Gamay si Cuando? Tatay Gamay si Cuando? Ay, gali ka? Birthday Birthday na. May greatest si Simo Galita. Mayari di sa online, no? Kay, ano ka tamyo? Si Claudine Baldia. Si Claudine Valdivia Santiso? Santiso. Ay, okay. Ano ni Santiso tong sa television man? At sila na ni Amin, no? Ayo di purma. Hindi amo. Happy birthday kay Tatay Gamay si Cuando. Happy birthday, Tay. Lapit lang di tani, no? Buko mga lapit na sigurado mapadala ni Tatay si Cuando mong gamay mong galing kita layo isa bilas padalasang amin eh. Ha? Padalasang? Sang mga pagkaon eh. Ayo di purma. Kaya mati gusto naman na tani isya riguro sa ato nga duwa. Galing kita layo tayo bakulot ti sila ya amin to eh. Dati oriental side pa nga daan to lapit sila ti sige lang tayo, importante nga buhi ta. Good health lang. Importante buhi ta, good health gid. Kag more life, no? Good. Life is good. Yeah. But we need gas. Ayo di purma.
We need Subong at chimpo nga daan. We need cash, gid mo. Oh yes, actually, Rex, because of the COVID-19, no? So we need cash, no? Ayo di purma. Kapchad, kagawad your friend. How are you there? Sabi ko, we need cash. Ayo di purma. How are you Para there? sila ka monitor sila subong. Kaya papacheck na simo da. Ang importante ka papacheck na simo, no? O hindi gani sakon man, no? Para sa balaan tabla. Papatsagid sila. Importante ka papacheck ay mabalaan tagit ang sitwasyon, no? Taga Cityville, Stefania, dama lang ang pag-monitor kay Joel Aligato Jimenea, no? Okay. Gadamo, no? Kuan mong undisputed #1 program. At din pa sila, Bima. Natural, Ridi nga, kumbaga sa mga isda, maunod. Ayo di purma. Maunod na, kung sa may mga tulaan pa, may utok pa. Ati laban. Ayo di purma. Lingko gida. Dili ka mo sa may mga utok, kag sa maunod, no? Nga programa, BBB program, no? Dili ka mo magpangita sa ibanda, no? Pa sila mangita man. Dili ka mo sa mga maunod, kag may utok, no? Nga programa. Ayo, gid. Ayo, tayo mo ginang live action Rex. Mo gid na. Sa Lunes, kuan ta, MGCQ. Gani. Ano man yung kapalaran taman? Ambot kay ginapabot tali gani kung ano niyo? Ang ano? Ang kapalaran ti ang piho ko di daw may biyahe na ta. Pero ti ang paldi Bacolod gali airport isa sa mga destinations ang PAL meaning nga may biyahe na sila Monday, June 1. Sa Monday natin kasi kung magdagsa ding mga kuan sa Maracay sang PAL. Magdagsa sila kagway man sila kantuan di man no dislaman. O gani man pagbalantayan kasi kay quarantine halos kinabanan subong gabantay man lutay hindi man siling kung way importante nga kaladtuan way gid man sila lalakat subong kung sa bagay o gani kita nga laban nga puli na stranded sa Manila. Gusto mang magpuli sa probinsya nila magmudwa ka bulan tinir mo to. Iba ka bulan nga lapit 3 guro. Yadi magmalawig-lawig. March nga daan to nagumpisa mo. Di sigurado pagabot nila sa Bacolod sa Negros mga quarantine nga na sila nay. Ati laban Pero depende na sa kwanti ko lang na siguro gyapon RT-PCR kun probinsya mo. Ay gali ka Kun Bacolod ti depende na ni kun under quarantine sila sa gyapon kung naman sa Lunes may aeroplano na. PAL pa lang nagpagwas ang ila sini nga press statement diri press release nila. Ang aton roro kag paskrap na way pa no? Way pa kay ginahulat pa nila kuno si Gob kag si Mayor. Napudamo mo to stranded sa panay to magpuli sa Santos Negros sa mga sa Negros going to panay. Ayo ko damo na gid. Gani. Nang kailan kita mo ganang sitwasyon Ti hindi ta man mabalaan ko. Mayo naman na magkalipas ang isa ka semana kay way naman na pasayro gani man, sigurado ko dyan, pa-bulyom sa pasero ya. Kung may biyahe lang roro paskap, sigurado ko punong-punong ng Surex. Gani, ang dapat, muna gani siling ko nga, hindi pag-ibutang sa italital bla, ikwanon dayon, kung mayara sang, kwan bala, ng biyahe bla gilayon, mana kay kunano, mapreparahan dayon. Gani man, kaya di, ang halos tanan do, gigil man mo, magpuli sila lugar. Di, plus kati, makahalubilo man ang pamilya nila Kalingita mo na siling kublason, doon tagyapon ang protokol sa gobyerno Kaya man ta may imo nga kunano pa da, di sundon tagitanay. That's why nga, we need cash? We need cash. Ayo di purma. Siling ko gidaw. Ayo. Nagita cash, no? Kaya kabudlay kon may takas, no? Kaya basi kon mga ngaraskas kita. May gina-develop naman ko din nga balita sa area sang Mandalagan. Abot kung confirm niya? Double check tala na Kung confirm na kung ano na kay base kung wala ko sa balita kung sa may pakpak ang balita mo. Gani man. Di promay ko dyan kung ang pakpak, bakod nga pakpak, no? Para paghugpa, hampas siya ng dayon, no? Gani. Ti sikap baby pa rin yun. Kay daw Mandalagan ng area ho? Yan yung kap baby pa rin yun na da? Eti, aragid. Ang langgit nga ko, ano? Nga? Kinananogid ang gas, no? Ayo di purma. Ang gas importante da, no? Kaya para nga makahulag kita sa aton nga dapat baklo Rex, no? Laban. Kay karma na ay da may lang pag-monitor kagay Sally Vargas dira ho. Gali ka? Pag-monitor kag advance happy birthday para buwas kay Roel Gerald Balingan sang Bakyas Bacolod. Halin kay Mami Daddy
And kay Kuya. Siling ni Happy wedding anniversary today kay Mr. and Mrs. John Balingan. Bukadamo sang mga celebrants mo no, wedding kag birthday no. Tingog ni nila mo. Mga lapit-lapit lang da, yawag kita kaos na. Ayo di purma. Grabe ba mga kaon dayon. Si Welms Cabarles Si Welms Cabarles. Sila ko no ang unhan sila ko no sang barangay amin, barangay Camp Clark, Isabela. Okay. Galing kayo, bay kuda kakadto pang mga lugar mo. Camp Clark, no kakadto na ko tabla mo. Lapit na sa Camp Bato. Ayo di purma. Sa Camp Clark, no nakaagi ko tabla proklamar mo. Sa Camp Clark? Oo, Isabela. Grabe, kabaga labot ka pa to yung proklamar Oo, sa una. Camp Clark, barangay Lima, Isabela na. Aba, ka mga layo, galing mga lugar. Na sa unang lugar, sa unang nagkadto ako na sa una. Pwede na sa unang pag-abi-abi, sa una sa akong sa mga tao ta. Abi-abi, gida. Okay, pag-abot ko ta, may mga banda pa yan mo. Ayo di purma. Hindi amo. Nag-graduation lang eh. Ayo, nga mga buhay ato ni. Ano na ning palayag ni Colonel Henry Viñas ni? Ginapangita ko mas Colonel ara siya. Ara sa? Ribang tao niya. Good. Actually, wala sa kakuan di, kapag kita sa ato ka pa-interview, Kay? ay gin pa nagpa-swab test sa Action Rex. Negative na negative sa COVID-19 Oo, te. Nagpa-self-quarantine siya for almost 14 to 15 days. Iwas sa kagawa-gawa Tingala kay. kung way sa kagwa gidya pila ka kung ali nagpa-self-quarantine siya iya. Oo, kaya napa-swab test sa last week sang April. First week sang May nagwa ang resulta negative siya. Sa COVID-19 Action Rex. Good Kay ginaubo-ubo siya katag ginasipon siya bla. Ayo di purma. Galing kay ginaubo-ubo gani kag ginasipon ti amo nang isa sa mga indikasyon di bla. Galing kay sa chimpo gali Action Rex. Hindi sa COVID-19 di chimpo kaya mo giman ako mo. Basta kuno magbulat na si sir sa initan. Gaubo-ubo sa ginasipon sa dayon ti damo sa tanang kahalubilo. Kung baan man siya gani mo. Gani. Kay ti pag-ubo kapag tulo pangatsi Dola, ito mo ito nga napapsas. Wala caretaker ang BCPO? Siya lang gyapon? Siya gyapon, iti. Paruhin mo nung saan na eh. Hindi pa na, kaya iti, si Subong, kuha naman ito Subong, high-tech naman. Ara sa, through cellphone, kag video call, ara man siya supervise sa mga tao, ya. Ara sa saya sa ring headquarters ka pa Wayway Action Rex, Yung ito ginapangita ko ng Action Rex, hindi ko balo kasi nahidlaw si Action Rex. Hindi ko nahidlaw ko siya tinog. Tamo na nga silingko, dapat na maghambal ka Subong, no? Oo, naghambal siya? Kung hindi ka maghambal, Wygate Cash, dapat yung magambal ka. Ara nagambal siya. Okay. Hambal ya, ginapasiguro, yun lang ngayon yung mga kaso sa Pinachan, Action Rex sa Bacolod. Wala man ginapabayaan. In fact, ginatulotok bilang iya sila nga mga station commander sa mga lugar sa diing katabo diri ang pagpinatsanay, no? In fact, sila nga ni Colonel Henry Viñas, ang aton sila nga BCPO City Director, nga ang mga previous case to sa mga pinatsanay, tiara nagyapon, ginasulod din na siya nga misigador. Galing kiti, amo na bla, ang problema masami, ang kakulang sang testigos, kakong isa ang mga concern nga mga pamilya sa mga nagkalamatay, may mga instances kung kaisa nga ti why nagkopera sa ato sinikapulisan, no? That's why nga ti ang panawagan nga sa publiko, sa pumuluyo, kag sa Bacoleño, especialmente sa mga pamilya sa itong mga gimpamatay din sa Bacolod, nga kooperasyon ng katanay kag maghatag man sa bisan gamay lang nga mga information nga base pa malang makahatag dugang nga lead sa mga ginahimo karon nga investigasyon sa ato sinikapulisan. According sa kay Colonel Viñas, kaya hindi man maripod sa iyang ang kalabanan, hindi kay tanan kalabanan sa mga nakamatay diri sa siyudad sa Bacolod, ang daw ara gid sa ginatawag nga drug-related cases diri sa siyudad sang Bacolod. Yaring palayag ni Colonel Viñas sa interview sa Aksyon Radio. Drug-related So, amo na ginawa na ito, ginapalinguan sa police natin nga makuha nga masulbad makapal sa kaso. Pero, madamo sa mga utod natin hindi mag-cooperate. Pero, kasi hindi sila mag-cooperate, nagapalinguha gyapon kita nga masulbad nga mga krimen. So, may mga instruction kaya Colonel sa mga chief of police mo? Hindi kayo katunog upo si Colonel Viñas. Colonel, makaso sa Pinatsanay. Yes, dati sir, ginagawa natin nila nga muna ang kinahanglan idiron sa aton nga mga investigador pangayuon ang
kooperasyon man sa mga miyembro sa pamilya sa biktima. Importante man na siya para ma-trace natin kung ano kita mga insidente na natabo before sa pagpatay sa ila. So, ginatutukan natin pero ang muna ginasiling ko sa una pa nga kung makita natin nga kwan, tawag sa illegal drugs nga mga kaso, makita natin. So, halos wala. Kung may araman, gamay lang tayo, gitang kwan ang mag-cooperate. Aksarek si Police Lieutenant Colonel, ako si Police Colonel Henry Biñas, ang ato sining BCPO Director, ang diri sa mga kaso nga pinatsaray diri sa syudad sang Bacolod. Ang parte sa MGCQ nga hambal ni Colonel Biñas, karon sa puna sa programa ni Action Marlon, kung bala may mga panipag-o nga mga changes sa bahin sa seguridad diri sa syudad sang Bacolod. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanang report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon no Radio, Philippine Standard Time, la 1:12 na nga tonoras, 1:12 na. Sige, saway pa makatimo-timo da sang palanyagahon pagpanyaga na kay hapon na din. Sige, daligid lang ha, standby mga kaaksyon, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon, para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19.
Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20%. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 17 ng aton oras, 1:17 na mga kaaksyon. Sige kay do lang nata sa tiyempo ta mga kaaksyon do hindi nagid mahilot binulagay kita na temporaryo pero manong balik ang inyo sininga palatuntunan sa Lunes. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining nga pagpakigupod sa Sabado nga edisyon sang Aksyon BBB. Happy weekend sa inyo tanan-tanan ha. Stay home lang. Da lang kita sa sulod sa aton sining panimalaya kung way man lang sang kaladtuan, no? Para lang bisan paano mabuligan ta. Ang iban hindi magsali ka pa sa way. Face mask gid kag naka social distancing. Standby na sa masunod nga programa upod kay Aksyon Welma Sugaton ang This Is My Life. Ako naman ang inyo sinika-aksyon sa Kaanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.